Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaling aton top story subong adlaw, May 26. Isa katuig nga bata nga babae patay sa sunog. Anom katuig niya nga magulang padayon niya ginabulong bangod sa mga pila sa butkon. 7 ka mga Negrense nga na-rescue sa Palawan nakapauli na sa Bacolod. Isa ka balay totally destroyed, 7 kay banpa naguba tugas ang lahar sa La Castillana. 2 ka mga forester pilason matapos ginsumbag kag ginlampusan sa botelya sa Kabangkalan City. Kag sa good vibes, 2 ka mga Negrense kampyon sa separado nga ABF Championship belt initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, presyo sa gasolina, magasaka, diesel kag kerosene, may rollback. Ginapaabot ang pagsaka sa presyo sa gasolina buwas Martes nga adlaw. Ini ang ikaduha na nga sunod-sunod nga semana nga saka sa presyo sa gasolina. Samtang presyo sa diesel kag kerosene ang maga-rollback. Sa separado nga mga advisories ng Sea Oil Philippines Incorporated kag Shell Pilipinas Corporation, ilagin siling nga magapatuman sila sang 10 sentimos nga saka sa kada litro sang gasolina. Samtang 20 sentimos naman nga rollback sa kada litro sang diesel kag 40 sentimos nga rollback sa kada litro sang kerosene. Ang Petrogas ang magapatuman man sang amo nga adjustment sa presyo magluwas sa kerosene bangod wala sila sini. Maga-take effect ang adjustment las 6 sang aga Mayo 27. Sa number 9, 7 ka mga na-stranded nga construction workers sa Palawan na rescue kag nakapauli na sa Bacolod. Nagligad lang nga semana sa naghinyo sang bulig ang 7 ka mga na-stranded nga Negrense nga nangayo trabaho bilang construction workers sa Palawan. Marso 26 sang nagbiya sila sa Bacolod. Pero sang ara na sa ulubrahan, lain ang naging pasalig nga trabaho kag sweldo sang ila recruiter sa ila gindangatan. Gani sang makalabot ini kay Congressman Greg Gasataya, girayon nga napatigayunan ang pagpapauli sang 7 ka mga construction worker. Kaina Lunes ang aga sang mag-abot ang mga na-rescue nga construction worker. 4 sa ila mga taga-barangay Mansilingan. Sila ang gilayon nga ginabi-abi kag gintagaan sa bulig ni Mansilingan na punong barangay, Franz Chongko. Gani ang ila kakapoy kag pagpangabudlay ang temporaryo nga nabuhinan. Napatigayunan man ang pagpauli sang duha pa nga taga-Banwa sang Bursya kag isa sa Binalbagan. Sa number 8, pag-operate sa mga kiosko sa The Upper East sa pagsaulog sa Chicken Inasal Festival, ginpalawig tungod sa maulanon nga panahon. Bisan pa may election banning nangin madinalagon sa gihapon ang pagsaulog sa Bacolod Chicken Inasal Festival. Inipagi sa bulig sa mga sponsors, ilabi na mga malls nga nagsuporta sa 5 ka adlaw nga festival. Ginsiling ni Councilor Celia Flor nga sa pihak sa maulanon nga panahon, natigayon ang tanan nga mga festival activities. Ilabi na ang arena dance competition sa The Upper East sa Mega World. Ugaling may pila ka mga vendors nga apektado sa maulanon nga weekend, rason nga gintagaan sila sang kahigayunan nga mag-extend sa pagbaligya tubtob karon nga gabi. Target sang festival organizer upod sa Bacolod LGU nga makabaligya sa masobra 3,000 ka mga chicken inasal. Kabahin sa gindagsa sa tuigan nga kapistahan ang simultaneous grilling sa opening ceremony sa temporary nga manokan sa SM City, Bacolod. Longest grilling sa Mega World kag ang mga cookfest kag beer pairing contest sa mga mall. Sang the past 2 nights, why gid tungod sang ulan,
nagpanggid, I'm sure grabe gid ang down sang sales nila dito, no? That's why ayo nila, and hopefully hindi mag-ulan karon sa gabi. May last night pa kita sa Upper East. Upper East lang na yan. Upper East lang kay total ang manukan niya country ara man na mo. So at that time namin man kay damo man gyapon tao sang during the festival dito. Sa number 7, Congressman-elect Manuela Frederico's ang abang lingkod party list ang luyag nga tutukan ng suporta para sa farmers kag fisher folks. Ginsiling ni Ko nga tuyo niya nga mapabasko ang support para sa mga farmers kag fisher folks sa iya nga pagpungko sa Kongreso. Sa interview sa media, iya ginsiling nga luyag niya balikan ang roots sang abang lingkod party list kag iniyang pagtipong sang kausa sa mga mangunguma kag mangingisda. Iya ginsiling nga siya maghihinyo sang technical support agud makatay-up sa agriculture kag Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para mapaayo pa ang suporta kag mabuligan ang palangabuyan sa mga natungdan. Ginsiling ni Ko nga kalabanan sa boto nga iya nakuha ang gikan sa Negros Occidental, labi na sa Bacolod City. Samtang si Ko sa karon ang acting governor sa Negros Occidental matapos nga magbiyahe si Governor Eugenio Jose Lacson para magtambong sa graduation sa Negrense Scholar sa Commercial Cookery gikan sa International College of Advanced Education kag Early Childhood Care Studies gikan sa Alana K College sa Northern Territory sang Australia. Siguro pag mag-open ang Congress sa July, siguro mangita ako siguro sa mga sang technical support sa House kung paano kami makatie up sa DA, paano kami makatie up sa like example ni ining PFAR para bala ma-enhance nato ng aton nga pangabuyan sa baybayon kag sa mga kaumahan. Sa number 6, duha ka forester pilason matapos ginsumbag kag ginlampusan sa botelya sa Kabankalan. Nagainom-inom man lang kuntani sa isa ka resto bar sa syudad sa Kabankalan ang duha ka mga forester nga lunsay mga South African nationals sang sila ang napilasan matapos isa sa ila ang ginsumbag kag ang isa naman ang ginlampusan sa botelya sa ulo Domingo sang kaagahon. Base sa investigasyon sa kapulisan, may nasalapay ang isa sa mga foreigners sang sila ang pasulod sa resto bar. Wala naghuna-huna mga foreigners nga samtang nagainom, sila ang ginkatuan sa mga suspect nga gulpi lang nag-atake sa ila. Nadakpan ang isa sa duha ka mga suspect nga si alias John Philip, 31 anyos, kag nakuhaan pa ini sang sundang. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Roberto Ingiape Jr., ang hepe ng Kabankalan PNP, nakapalagyo ang upod ni John Philip apang may identity naman ang kapulisan. Ugaling suno kay Ingiape, wala na sang plano mga foreign nationals nga magpasaka pa sang kaso tungod magapauli na sila sa ila pungsod sa masunod nga bulan. Nagaedad 44 kag 46 ang nasambit nga mga foresters. Sa number 5, 45 anyos nga babayi nga luyag kuntani magsalbar sa iya amay nga naigo sang live wire sa isa ka cafe sa Pontevedra na kuryente patay. Ginbawian sang kabuhi ang 45 anyos nga babayi samtang pilaso naman ang iya 80 anyos nga amay matapos makuryente sa isa ka cafe sa Barangay Miranda, Banwa sang Pontevedra sa Negros Occidental, Domingo sang hapon. Ginsiling ni Police Captain Daryl Kuhutan, ang hepe sa Pontevedra PNP, magamit kuntani isang comfort room ang 80 anyos nga amay sang naigo ang iya ulo sa nagaluyloy nga live wire. Gilayo naman nga nagtabang ang 45 anyos nga anak sang lalaki, rason nga siya ang nakuryente man. Gindala sa Valladolid District Hospital ang mga biktima apang gindeklarar nga dead on arrival ang babayi. Lunsay mga taga-syudad sang Bago ang mga biktima. Suno kay Kuhutan, nagahulat pa ang kapulisan sa mga desisyon sang pamilya kung sila magapasaka sang kaso o kung hindi na batok sa management sang nasambit nga palamahawan.
Sa number 4, construction worker patay matapos ginluthang sa makapila ka beses sa Sipalay City. Ginhingagaw dala sa Sipalay City Infirmary ang isa ka construction worker matapos gintiro sa makapila ka beses sa syudad ng Sipalay Biyernes ng gabi. Apang ini ang ginbawian sang kabuhi. May inisyal nga 4 ka igo sang balang biktima nga si alias Jether, residente sang Sipalay. Sandig sa investigasyon, yara ang biktima sa construction site sang gulpi lang ini ginpalapitan kag gintiro sang wala pa makilalan nga suspetsado. Sa number 3, isa ka balay ang naguba kag 7 ka iban pa nga balay ang nahalitan sa magluntad ang lahar flow sa barangay Biak na Bato sa La Casillana sang Sabado, Mayo 24. Inisunod sa pamuno sa La Casillana Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, John De Asis, pero wala naman sang pumuluyo nga nasamaran. Bangod humalin pa sang Disyembre, ini sila ang gin-evacuate na. Ginsiling ni Office of the Civil Defense Regional Director Donato Sermeno III nga mga 6.2 kilometers na humalin sa crater sang bulkan ang area nga gin-igos ng lahar flow kasunod sang pagbubo sang ulan sa sulod sang 1 ka oras. Sabado sang aga, temporaryo nga hindi malabyan ang natungdan nga bahin sang highway sang Biak na Bato tugas sa pag-overflow sang lahar gikan sa Ibid Creek sakop sang sitio Tamburong. Ginbululigan sa La Casillana LGU, PDRRMO, DPWH, Red Cross, Cadiz LDRRMO, BFP La Casillana kag iban pagid nga private organization ang clearing operations. Sang hapon sa Sabado mismo na clear na ang lugar kag liwat nga maagyan. Pero kay may mga nabilin pa nga debris dala sa makapila ka beses nga paglupok sa bulkan, suno kay Sermeno, hindi man malayo nga kun magsigi bubo ang ulan, may maanod sa gihapon. Ginasulit man sang OCD ang istrikto nga monitoring sa mga border sa 6-kilometer danger zone. Oo, pasabal na siya. Pero gin-advise natin na medyo lugton kay may kita may dala nila mga bata nga gasulod eh. Although nagagawa man sila, pero tani mga bata hindi na pagdalhon sa situate ganyan ginalag nila Okay. Pero man gyapon open magkita sa sa window nato from 6 to 4 okay. Siyempre kasi kung istoryahon mo lang ng mga pumuluyo man ang sagit ka napektuhan ng talangabuyan eh. Sa number 2, SRA naghinyo sang bulig sang gobernador kag 11 ka mga mayor sa pagtapna sang peste sa tubo. Sugar Regulatory Administration ang naghinyo na sang bulig sang gobernador kag sang 11 ka mga alkalde para mabuligan tapna ang makahalalit nga peste nga nag-igo sa mga tubo. Ginsiling sa pamuno sang SRA Pablo Luis Azcona nga naghinyo na sila sang bulig sa Department of Agriculture sa pagpahamtang sang quarantine measure para malikawan ang paglaptas ng red striped soft scale insects o kun RSSI kung sa diin 11 na tanan ka mga LGU ang naapektuhan. Suno kay Azcona, ila ginahinyo ang bulig ni Governor Eugenio Jose Lacson kag sang 11 ka natungdan nga alkalde para makordo ng mga infested areas. Nalakip sa panawagan ang pagpauntat sang pagtransport sa mga planting material sa iban ng mga lugar, tubtub maplastar ang protocol kung paano matapna ang paglapta. Ginsiling ni Agriculture Regional Director Engineer Jose Albert Barogo nga nakasugta nila sa nagligid nga pagsapol sa Biyernes ang pag-submit sang 10 million pesos nga proposal sang SRA kay Secretary Francis Chu Laurel Jr. Pagtugas ng Interagency Task Force nga pamunuan sang SRA, paghatag sang insecticide sang Region 6 DA kag pagpahulam sang disinfectant vehicle. Klaro ni Barogo, gina-check pang availability sang insecticide. As of May 23, may 87 hectares sang katubuhan sa 7 ka area sa north, 3 sa south kag isa sa Central Negros ang apektado sang RSSI suno sa SRA.
Kag sa number 1, isa ka tuig nga bata nga babayi patay samtang magulang nga 6 anyos pilason sa nagluntad nga sulog sa Bacolod sang Sabado. BFP na alarma ilabi na nga makaduhana ka beses nga natabo ang kasubong nga insidente. May report si Nico Delfin. Wala na makaluwas ang napatay ang isa ka tuig nga bata nga babayi nga sadto nagakatulog sa magluntad ang sunog sa ila balay sa purok active sa barangay Mandalagan sa Bacolod Sabado sang gabi. Kaupod sang biktima ang iya 6 ka tuig nga magulang nga babayi nga napilasan sa mga butkon matapos nga makaluwas paagi sa pagkamang sa naguba nga dingding sang ila nagakasunog nga balay. Ginsiling sang tiyo sang biktima nga luwas na sa katalagman ang 6 ka tuig nga bata nga nagtuyo pa kuntani luwason ang iyang manghod nga yara sa duyan. Kamang ko sa kamang sa kay interview sa asawa ko sa ospital. Nagkamang sa kay luwason niya tani ko ang kwatay na pusdak na kuno ang pusdak ang duyan. Din ang kalayo araga daba-daba na hinalit sa kanulumpat to nagsungo pa may kalog na to subos mo. Naglumpat sa to kay para makakuha na mo to singgit sa ngay sa bulig. Ang mga bata ang gintugyan sa ila iloy nga nagatrabaho nga caregiver sa ilang mga magulang nga 18 kag 14 anyos. Ugaling nagkadto sa malapit nga multipurpose gym ang ilang mga magulang para mamiesta kag ginbilin sila sa sulod sang balay. Para sa pamunuan sa Bacolod Bureau of Fire Protection, makaalarma na ang among nga insidente bangod makaduwa na ka beses nga natabo ang kasubong nga insidente nga nabilin ang mga minor de edad sa sulod sang nagakasunog nga balay. Sang Mayo 20, isa ka 6 kag 8 ka tuig nga bata nga magulutod ang napatay sa sunog sa Barangay 1 kag natabuan nga nabilin sila sing ila iloy nga sadto nagbakalang sang pagkaon para kuntani sa ila. So dala na siya sir sa aton nga Red Zone program no nga to educate ining mga miyembro sang aton nga community sa mga red zones naton na identified nga areas. Kag we are even conducting fire safety lectures sa mga schools. We have the roadshow program para i-educate ang mga kabataan mismo. Nagwa sa pagpangusisa sang BFP nga wala sang supply sang kuryente ang pamilya, magluwas lang sa solar lights nga wala maggamit bangod sang maulanon nga panahon. Gani nagsinde sang kandilang magulutod nga among ginapatian, ginhalinan sang kalayo. Full charge ng solar because nagaulan-ulan. So amo to nga sang gabi, nagamit sila sang kandila no para sa sulod balay. Unfortunately, amo na dinbili nila ang duha ka kabataan nga ginto na sang sunod natin ang mutong kandila. Ang nalisdan nga pamilya ang naghinyo karon sang bulig. O budlay kay ang iyang bata ang mutong napatay ginagatas ko na mo. Mga ila sulod pa ni malay o kisa may mga sulod-sobra kami una padala na namon dili kay isa lang nga pa buhi siya kabataan. Ang Bacolod DSSD ang naghahanda na para maproseso ang financial kag medical assistance para sa nahalitad sang sunog. Baga patigayon man sila sang psychosocial intervention sa mga magulutod nga nakaluwas sa sunog. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa Good Vibes, duha ka mga Negrense kampiyon sa separado nga ABF Championship belt sa ilang nga hampang sa ginhiwat nga boxing showdown sa Bacolod. May report si Nico Delfin. He is going at it against the Lion. Mga body shots gikan kay J.R. Raquinel ang ginbatsyag sang Tanzanian boxer nga si Imani Matendo. Kabang daran nga makatatlo siya ka beses nga nagligid sa canvas. Antes pa man gintuntat sang referee ang hampang sa 4th round sa ila away para sa bakante nga Asian Boxing Federation Bantamweight Championship belt sa SMX Convention Center sa Bacolod City. Para sa bago nga Negrense boxing champion nga taga Kawayan, ang kadalagaan ang iya ginhalad sa pamilya kag sa tanan nga mga nagasuporta sa iya. Salamat po at nag-alay kayo ng oras para manood sa event namin. Maraming salamat po. At, JR, ano ang aasahan natin sa susunod mo na mga laban? sa ngayon po, pagkatapos ng po nito, pahinga ng konti, back to training. Hintayin naman kung ano yung mga magagandang opportunity na darating at pagbukusan po natin yun.
Magluwas kay Raquel, nakuha man ni John Michael Zulueta ang ABF Flyweight Championship belt sang iya man-knockout sa makatatluman ka beses ang Thai boxer nga si Comgrek ng Tapek, paagi sa solid right hooks sa third round. Si Zulueta nga tumandok sang Calatrava ang nalipay nga makuha ang kadalagaan para sa mga Negrense. Maganda yung yung performance ko kasi bakyat ako sa 112 kasi yung katabang kondisyon. Kaya maganda to para sa akin. Para kanino yung panalo mo ngayong gabi? Para sa anak ko. Pila pa ka mga Negrense boxers ang nagdaog sa undercard matches upod sa mga amateur fights. Kabahin ini isang boxing showdown yung ginasakdag sang JR Guanzon Boxing Promotions kag Highland Nietes Boxing Promotions nga nagatuyo matagaan sang oportunidad ang mga homegrown athletes nga malabot ang handom nga mangin World Boxing Champion. Ang hinampang ang insaksihan man sa mga local kag provincial officials kag mga boxing fans. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kita naga-shoutout sa ating mga live viewers kay Gerald Estardo, mayang hapon Digicast Negros, watching from Riyadh, KSA. Kay Joy Villavicencio Tendencia, good afternoon Digicast Negros, watching from Himamaylan City, mayang hapon sa taga Himamaylan. Shoutout kay AJ Boy, nga always gid nagalantaw sang Digicast Negros. Hello sa inyo dira. Kay Mr. Andre Tahonera, good afternoon sa imo. Kag kay Solar Eclipse, good afternoon. Shout out kay Bulak Herrero Vivo. Kagamuyato ang top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Mayang hapon.